Nais makapiling, nais makayakap sa tuwina. Hey, yeah, hey. Dahil sa'yo, ang puso kong ito ay natutong magmahal. Sadya bang ganyan? Sana pag-ibig na nagdaramay pagkaingatan o wag paglaruan. Dahil minsan lang umibig, ang napili ay ikaw. Wag sanang sasaktan, ang puso na sa'yo'y nagmahal. Nagmahal, tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsama ko'y tingin. Tunay na tunay, mahal ka sa'kin. Ooh, yeah. Dahil sa'yo, ang puso kong ito ay natutong magmahal. Sadya bang ganyan? Sana pag-ibig na nagdaramay pagkaingatan o wag paglaruan. Dahil minsan lang umibig, ang napili ay ikaw. Wag sanang sasaktan, ang puso na sa'yo'y nagmahal. Nagmahal, tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsama ko'y tingin. Tunay na tunay, mahal ka sa'kin. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsama ko'y tingin. Tunay na tunay, mahal ka sa'kin. Tunay na tunay, mahal ka sa'kin. Needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little love. Masakit, masubo, masadya, mabudlay. Mga naagyan nga nagtudlo sa matuod-tuod nga kahulogan sang kabuhi. Mga kasaysayan nga sa subo nga panahon kung madumduman ginakadlawan. Mga istorya nga nagahatag inspirasyon halin sa lanari-sari nga henerasyon. Gani, isulat kag ipaambit sa diary sang inyo kabuhi. Ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pagkikugma ara sa aton. Karina, mamati ta. Dear Life. What the world needs now. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little love. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another mountain. There are mountains and hillsides enough. Masakit, masubo,
Masadya, mabudling ang mga naagyan ng nagtudlo sa matuod-tuod nga kahulogan sang kabuhi, mga kasaysayan nga sa subong nga panahon, kung madumduman ginakadlawan. Mga istorya nga naghahatag inspirasyon halin sa sari generasyon, gani isulat kay ipaambit sa diary sang inyo nga kabuhi ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pagkikugma yara sa aton. Karina, mamati kita. No, not just for some, but for everyone. Mayad-ayad nga Lunes sang hapon mga kaalagad. There are cornfields November 16, 2020. Liwat na naman kita nga ma-inspire kag maganyak sa pagpadayon sa aton kabuhi diri lamang sa programa nga nagapahanumdum sa inyo of what life and love are all about. Dear Life mga kaalagad, with yours truly DJ Au. Mag-upod sa inyo nga mga hapon sa pagdulong sang isa ka istorya sang kabuhi, kasaysayan, kag karanasan sang isa ka life warrior, sa isa ka letter sender naton subong nga hapon mga kaalaga. not just for some. Yari nyo alagad maggahulam sa inyo nga isa ka oras sa pagtalakay sa mga matuod-tuod nga istorya nga nagkakompleto sa aton nagligad ka maghahatag kusog sa pag-atubang naton sa masunod pa nga mga inadlaw. Ginatamya ko gid aton nga mga kaalagad sang mainit kag puno sang paglaom nga Lunes sang hapon sa sini nga bulan sang Nobyembre, sa mga tagpanamatitada kag syempre mga nagalantaw sa aton via CASAC official Facebook page kag subong man sa aton man nga YouTube channel kag sa aton man nga tagpalamati sa pagtutok sa ilang nga mga radyo sa 88.1 Kader FM. Isa ka malipayon nga hapon sa inyo mga kaalagad. Kag keep listening, kag viewing lang para padayon nga ma-inform kag ma-inspire kita mga kaalaga. Yes, kamusta ang inyo nga mga weekends? Yes, did you enjoy it? O, nakarelax bala ka mo? Nadugangan bala ang inyong mga ulobrahon? Ay, siguro nga aton nga ibanda ang mga kaalaga. Mayara pagid sila gihapon nga hindi malipatan sa mga nagkalatabo last week. Even sining nga weekend sa atin ng mga brothers and sisters sa mga utod da sa Luzon, mga naapektuhan sang sunod-sunod nga bagyo, kaya hindi lang bagyo, may mga pagbaha pa ang atin yung mga kauturan dito sa National Capital Region, sa Bicol Region, sa Calabarzon. So damo-damo gid nga mga kaalagad naton, madamo gid nga mga kaalagad naton nga ang ilang mga kabalayan hasta nagid sa atop ang level sang baha nila. Rason ko nga natrap ang iban dito kag madamo naman nga mga kaalagad natin dito ang nagakinahanglan sang bulig ninyo mga kaalagad. What the world? Yes, kung nakita nyo man sa inyo nga mga social media accounts, sa Facebook, o kung sa YouTube, or sa inyong mga television, kung may nakita ka mo ang mga balita na nungod sa mga kaalagad naton nga naapektuhan sang bagyo nga Ulysses, kag sa mga nagliligad pa nga bagyo, ang Rolly, ang Tonyo, gani mga kaalagad padayon sa gihapon ang kampanya sang CASAC sa mga donasyon alin sa inyong mga kaalagad, sa inyong mga bulawanon nga tagipusuon. Sa karon damo na ang mga nagpaambit sang ilang nga bulig. Kag syempre padayon man kaming gihapon nga nagapanuktok sa inyong mga tagipusuon. Yes, mga kaalagad, saluyag pagid nga magbulig, nga maghatag. What the world? Yes, pwede ka mo makahatag sa inyong mga parokya kung hindi ka mo makaparohas. Or kung kaya ninyo makaparohas, ari lang di ang CASAC, office ang CASAC sa Lawaan. Just truly love. Kag nahibaluan gid naton kung ano ang ilang nga napatsyagan dito mga kaalagad, gani rooted man ini sa aton nga pagkabalaka sa ila. Everyone. Kag syempre kita naagyan man na naton kay sadto sang tinion sang Yolanda
Grabe kitang aton nga pag-antos. So, ang iban sa aton nadulaan gid sang balay. Kaga isa man ang mga utod naton didto sa Luzon nga nagbulig sa aton nga makaumpisa kita liwat. Yung mga kaalagad. Kita naman subong nga mabulig sa ila. Mga kaalagad, I hope nga nangin maayong inyong nga weekend. Susubong nga Lunes, so bago na naman nga semana. Bago na naman nga mga inadlaw. Bago na naman nga mga moments. Tani na ano nyo gid, na enjoy nyo gid inyong weekend. Bisan pa nga madamo nga mga balita or madamo man nga mga para sa mga malain nga mga balita ang nakita niyo sa TV or nabatian niyo sa radyo. Pero sa gyapon mga kaalagad, padayon na naton nga mangin mabakod para sa ila. Kag syempre, as we continue to pray for ourselves, tani ilakip man natin sila sa atong pagpangamuyo. Kag along sin ang pagpangamuyo is ang aton nga pagbulig sa ila. Sweet love. Subong nga hapon mga kaalagad, magadulong na naman ako sa inyo sang isa ka istorya. Halin sa atin nga letter sender. Kagabay pa nga updan ninyo ako mga kaalagad sa pagbasa sini. Kag syempre sa pagpamati man ninyo. Kag sa paglantaw sa mga pwede naton makuha nga mga leksyon. As we continue our lives mga kaalagad. Gani, stay put mga kaalagad. Oras natin, it's 17 minutes after 2 in the afternoon. So, samtang nagkaong kamuda sa inyong mga merienda. Alas 2 o temprano nga merienda. Kung nagapahuway-huway kamuda, nagapiyong-piyong kamo. Basahon ni naton ang isa ka matahom nga istorya halin sa aton nga letter sender subong nga hapon mga kaalagad. Kita mag-umpisa mga kaalagad sa pagdulong sa inyo sa isa ka matao mga istorya. Ginatamyaw dani nato ang aton nga mga kaalagad nga naka tune in subong sa ilang mga radyo kag subong man ang nagalantaw aton mga viewers and listeners sa live streaming naton. Especially kay Sir MacArthur D. Orozco. Mainit nga haponanon sa tanan nga tagpalamati. Yes, happy listening sa imo Sir MacArthur D. Orozco and si Mama Ming nagalantaw sa aton subong via Facebook Live. Watching your program. Good afternoon, DJ. Good afternoon sa imo Mama Ming. Dear life, years old ako sadto nga ara ako sa simbahan kag summer sadto nga mga tinion. Active si mama sa simbahan, sila ni papa.
Kag isa sila sa mga lideres sa simbahan. May one time nga nag-upod ako sa ila sang time nga daw nag-excursion sila sa isa ka beach. Gusto ko gid ang adventure. Close ko si mama, kag mahambal ko gid nga very mama's boy gid ako. Nakaabot na kami sa beach. Ang adlaw nga ato tama gid kainit kag daw kalami gid sang tubig. Muna nga diretso gid ko sa tubig. Kaupod ang iban ko pa nga mga bata sang mga upod man ni mama sa simbahan. Dungan kami nagpalaligo. Hidlaw-hidlaw gid ako magpaligo. Layo abi gid ang balay namon sa mga coastal areas kag bukid gid sa balay. Kabaluman ko maglangoy pero hindi parehas sa mga kaidaran ko kay talagsama nang kami magpaligo sa mga beach or sa mga swimming pool or sa mga suba. Kung may mga okasyon lang kami nakakakadto sa mga beach, nalingaw kami sa mga upod ko paligo. Hasta nga ang nadumduman ko lang galangoy ko nga daw wala katapusan. Tapos hinali na lang nagdulong. Nadumduman ko ang mga tingog nga nabatian ko samtang madulom. Mga tingog nga daw nagalasa. Tunog sang ambulansya. Panic. Mga tunog sang pag-flash sang camera. Pagbugto ko, araan ako sa hospital bed. Nakita ko si mama kag papa. May doktor man, may nurse. Nga nagatulok man sa akon. Namangkot ko kung diin ako. Ginistorya ni papa sa akon ang natabo. Nadalayan ko no kami paligo. Hasta nga nagpalayo na kami sa manabaw nga area. Natingala mga upod ko kuno nga man hindi na nila ko makita. Hasta nga gintawag nila si papa. Nagpanik na sila. Ginpangita ako ni papa hasta nga nakita nila ako. Nagablo na ako. Kag dali na lang ko no mag-itom kag wala nagaginhawa. Dugay ko no ila pag CPR sa akon samtang galantaw si mama kag iban pa didto nga mga upod niya. Hasta nga nagbalik ang akon ginhawa pero wala ako gihapon nagabugtaw. Nag-abot na so ng ambulance kag gindala ko sa ospital. Nakoma ko kuno sa sulod sang 3 ka adlaw. Hala ni papa papreparar na kuno sila sang doktor sa posible nga matabo. Gindiscuss naman nila ang mga pwede matabo like brain damage, life support, kag base hindi na ko kuno kabugtaw. Pero pagkatapos ng 3 ka adlaw, nagbugtaw ako. Ang rason ko nga nakabugtaw ako, gapabilin gihapon nga misteryo. Hambal sang mga doktor, ang natabo sa akon kuno is epileptic seizure
Amo na nga gin epilepsy medication nila ako. Bisan nga balaan nila nga wala man ko epilepsy or wala man ko ka-experience ng seizure nga ginatawag. Hasta subong hindi pa gid namon mabalaan kung ano ang mga explanations sang natabo. Gin-classify nga epilepsy medication pero wala explanation. Si mama kag papa ginalikawan naman istoryahan ang natabo. Si papa kung kaisa, kung istoryahan na to, nagatangis siya. Bilang isa na kaamay subong, hindi ko man ma-imagine nga matabo ato sa akon nga mga bata. Kag magahibi gid ako kung matabo ini. Pwede gid nga napatay ako sang adlaw nga ato. Ara ako sa idalom sang tubig sa mahaba nga oras. Wala sang bisan sino ang nakahibalo kung ano pa ang pwede nga matabo. Kung pag-istoryahan medically nanging delikado gid ang kabuhi ko, sang tion nga ato, kag isa ka milagro nga nakasurvive pa ako. Kag ari ako subong, isa ka anak, isa ka bana, isa ka amay. Kag iban pa nga mga pwede mangin ako nga kuntani hindi posible matabo kung patay ako. Whether nagapati ka sa Ginoo, ang manugtuga, o kung wala, para sa akon, milagro ato. Kag since nagapati ako, thank you again, God. Sincerely yours, Gab. Mga kaalagad, nabatian ninyo ang istorya sa aton nga letter sender nga si Gab. Isa ka istorya sa ginatawag nga life and death. Kag nabatian natin sa istorya kung ano siya ka-grateful nga sang time nga na-experience niya ang siguro ginatawag nga death, though facing death. Kag syempre na-realize niya nga kung for example natabo gid man nga wala siya nakabugtaw sang time nga ato siya sa ospital, hindi niya ma-experience ang pagiging isa ka amay.
In short, mga kaalagad, kung aton nga lantawon ang istorya ni Sir Gab, wala sang iban nga makapaintindi sa aton sang, kumbaga, ang katahom sang kabuhi. Poryas sang ginatawag nga kamatayon. Wala sang iban nga magapaintindi sa aton sa kung ano ang pinaka-importante sa kabuhi, kundi ang kamatayon. Kag siguro na-realize man dito ni Sir Gab nga ang pinaka-importante amo ang mga tao sa kabuhi naton. The connection, the bond, the love, the nurturing, the stories, kag ang mga memories nga syempre gina-share nyo sa isa kag isa. Kumbaga, ma-realize na lamang nato ang importansya sang kabuhi kung makaagi na kita sang parese na siguro sang naagyan man ni Sir Gab, madamo man nga mga pamaagi, pero sa istorya ni Sir Gab or sa kabuhi niya, mas na-realize niya gid ang importansya sang kabuhi paagi sa pagpangatubang sa ginatawag nga kamatayon or death. Pinaka-importante nga regalo sang kabuhi, syempre nagatudlo sa aton sa pagtanaw. Kaya syempre una-una na ibaloan naton nga tanan nga may ara kita subong, they won't last forever. Hindi siya habang buhay, hindi siya for eternity. That is why nga kinahanglan gid nga muna we have to make the most of everything nga may ara kita. So ano-ano ay ng mga bagay nga ginatudlo sang kamatayon nahanungod sa kabuhi. 'Di ba kung panumduman naton daw ka-ironic, daw paradox siya. Paano ay makatudlo ang kamatayon sa ginatawag nga kabuhi kay daw kabaliktaran niya ina. But this time mga kaalagad, sa nabatian naton nga istorya, mas na-realize natin ang importansya sang kabuhi because of ginatawag nga kamatayon. Nga may makuha magaligit ng leksyon halin sa ginatawag nga kamatayon. Nabalain na nga mga leksyon. Syempre, unang-una, ang ginatawag nga love, the power of love, o kung ang importansya or ang gahom sa ginatawag nga paghigugma. Ako, for my personal experience, siguro pagkatapos nga napatay si tatay, so medyo may ako, though medyo may kaakig ako sa tunga sa ako niya kasubo. Siyempre, kapanumdum ko, I couldn't do more to help him. May mga paghinulsol nga gamay, pero eventually, amat-amat ko nabaton sa pamaagi or sa bulig sang akon pamilya or suporta sang akon pamilya. So, mas ginatagan ko atensyon. Siyempre, ang nabili na lang ng mga tao ang ginahigugma ko, and then start to focus on the time we have together. Mga kaalagad, ang gahom sang paghigugma ang nagabulig sa aton para malampuwasan ang kasubo kag kaakig nga napatsyagan naton. Kung kamo ko nabudlayan ikaw subong tungod kay may napatay ikaw nga ginahigugma mo sa kabuhi, yes, reach out for support and siguro pay homage sa sinaang loss nimo and let your love shine. Minsan hindi na naton sila kaupo diri mga kaalagad, nagakabuhi sila sa tagipusuon ta, sa hunahuna ta, kag syempre sa aton nga mga damgo. Kay di ba may mga time nga kung may napatay ka mo nga, for example, si nanay nyo or tatay nyo or utod nyo or friend ninyo, there are nights nga kung magkatulog ikaw,
ara sila sa mga damgo mo. Kag sa sinang ang mga damgo mo, do feeling mo do buhi gid sila. May time nga nagaistorya ka sa ila, may time nga pagbugtaw mo abi mo minatuod. Diba? They will live in our hearts, mga kaalagad. Ara lang sila dira. Kay nagapati gid kita nga ang love universal na siya. Kag ano tawag sina? It's everlasting. It knows no boundaries gid. Kag ano na siya, nang more than na siya sa physicality sang sininga kalibutan. So hindi kinahanglan nga ara gid sila dira kung time na nila they will go, their body will go, pero magapabilin sila sa imo na huna. Ikatuwa siguro mga kaalagad nga pwede naton nga makuha sa ginatawag nga kamatayon or leksyon sa ginatawag nga kamatayon is ang power of impermanence. Ginatawag bala nga or ang ihibalo bala nga ang tanan nga bagay sa kalibutan hindi permanente. So tanan nga bagay hindi permanente. Kag syempre kamo may na-experience man kamo nga may napatay kamo nga mahal sa kabuhi, especially kung ina nga time do gulpihan lang do hindi mo do wala mo ginuna nga pagkaaga hindi mo na siya makita nga sang hapon pa nagistorya pa kamo or nagtawganay pa kamo nga nakita mo pa siya nga sadya nga kadlaw pa siya nga daw wala gid sang signs nga hindi mo na siya makita sa sunod nga mga inadlaw. Pero napatay siya or nadula siya, ang nakibot ka lang. Tapos ito mo ma-realize nga, bisan anhon mo pa, wala ka gid sang mahimo. Bisan anhon mo pa nga magluhod-luhod or magtangis-tangis. Or ano pa da nga ihambal nimo, hindi mo na mabalik ang iya nga kabuhi. Then ma-realize nimo nga tanan gali, bisan ang imo nga kabuhi, hindi permanente. And this is actually what makes it so profound, mga kaalagad. Kumbaga, ang kabuhi daw isa lang ka, ano tawag sina, rainbow. Ano mo man siya, ma-appreciate mo ang iya nga, ano tawag sina, ulan, kag iya light, ang iya pagguwa pagkatapos ng pag-ulan. Then madula na naman siya liwat. Madali lang ang iya pagpakita sa imo, ang rainbow. Ang ikatlo siguro mga kaalagad is ang power of acceptance. Or ang pagbato naton, di ba, hindi mahapos ang grieving process naton kung may napatay kita nga mahal naton sa kabuhi. Basi, kung may napatay ka mo nga hinigugma, may ala ka mo nga mga panumduman nga tani ginhimo mo ni. Tani, mas naging mahigugmaon ka pa sa iya. Or mas tani, ginatagan mo pa siya atensyon. Daw hindi ka bala kapati nga madula na lang siya hinali. Kaya naging lulsul ka nga tani mo ang ginhimo, tani hindi to ang imong ginpakita. So damadama sa utok naton nga mga amo na, mga regrets. Pero amat-amat man nga nababato naton nga wala na siya. Kaya kinahanglan na naton nga magpadayon or kinahanglan na naton nga mag-move on. So during sa grieving process naton mga kaalagad, kinatagan pagkid sinikita sang time nga huna-hunaon ng mga nagkalatabo. So hindi kita makapadayon kung wala kita pagbaton, kung hindi naton mabaton. Okay, syempre wala man siguro sa aton sang gusto sang ginatawag nga kasakit. Pero kinahanglan naton nga mabatyagan ina. Kaya hindi lang puro kasadya. Pero only kung ma-experience nato ang ginatawag nga kasubo,
sa aton nga kabuhi, dira nato na notice mga kaalagad ang pattern bala nga kung mas nasasakitan ikaw, mas nangingin mapag-on ikaw, kag ang kasakit nga ina ang imo ginagyan kung lantawon mo nagresulta ina sa imo pagtubo bilang isa ka tawo. Kaya ang kabuhi, it's a continual process ang ginatawag nga struggle or mga kasakit or ginatawag nga kumbaga pagbaylo or pagtubo nimo bilang isa ka tawo. Bisan di man naton mahalata but if you look at growth mga kaalagad, you can always trace back. Pwede mo malantaw nga nangin amo kagali sini kay tungod sa mga ginaagyan mo dati. Diba? Masakit lang subong. Masakit lang siya subong. Pero may maayo gidya ang matabo. Ara lang da makita lang naton da sa ulihi. Kag ang masunod mga kaalagad is ang ginatawag naton nga awareness. Kung sa Tagalog do, kamalayan naton ang aton nga ihibalo. So posible kita nga magkabuhi nga wala gina padalong pa aton nga ihibalo na nungod sa ginatawag nga kamatayon. When we look at death, kasi na makita kita nga napatay. Do, kung nang tawa natin do, tama ka, negative. Siyempre, negative kung masubuan ka, o hindi na siya mabuhi, wala na siya sa kabuhi, lawas na lang, patay na ilawas. Kumbaga, ato na conscious awareness sa ginatawag na death, limitado lang. So, feeling natin, safe na kita, or secure na kita, mo na nga, do, hindi kita open sa mga diskusyon, kagabi naton magkapabilin na kita nga amuni forever young kita, so pwede kita magkabuhi nga wala sang kumbaga in denial kita sa mga pwede pa matabo sa aton. Kag dapat aware kita sina mga kaalagad kay death can initiate the process of expanding your awareness. Kay amo ini ang makahangkat sa aton sa kung ano dapat ang pananawa natin sa kabuhi. Diba kung nantawa natin ng istorya ni Sir Gab? So, mas na-appreciate niya ang kabuhi sang ginagyan niya nga kumbaga nung pangatubang siya, dali na lang siya mapatay sa ito mga tinion. Kaya iya na ginatagan sa importansya ang iya kabuhi. So, mas naging careful na siya. Mas naging siguro may gugmao na siya. So, it's the power of our consciousness, mga kaalaga. Kag, ang masunod, or ikaano, mamang ginatawag nga, power of presence. Presensya, mga kaalagad. Ang kamatuoran nga, ari ka diri sa kalibutan. Diba? Ang atong pagkabuhi diri do, more on survival. Kumbaga, nagakabuhi kita, tapos nagaubra kita. So, hindi kita mag-ubra or hindi kita magbakas-bakas, hindi kita makakaon. Yung ibang dira, tama na ka-busy sa pag-cover sa kinahanglanan sa ila pamilya. Natinguha nga mag-successful sa kabuhi, kaangkon sang tanan ng mga material nga bagay sa kalibutan. So tama kita ka-focus sa mga stuff sa kabuhi naton. But at the end of the day, pamangkotay mo kaugalingon. Nangin masadya ka bala? What if you try to focus to the most important nga mas makapa-feel sa imo sang ginatawag nga kabuhi, nga mas ma-feel mo nga buhi ka, ay buhi gali ako. So what if nga mag-take time ikaw nga maghalin sa tama ka busy na kalibutan, damo nga mga distraction nga kalibutan, ka mag-focus sa paghatag sang tinion sa mga tao sa imo kabuhi.
try to live in the moment, mga kaalagad. Kag ang katapusan nga pwede naton makuha ang leksyon sa kamatayon ni ginatawag from the story man ni Sir Gab. Amo ang power of connection. Hindi connection sa internet. Hindi connection sa imo kaugalingon, hindi connection sa imo nga palibot. Kundi ang connection sa mas dako sa tanan nga bagay sa kalibutan. Ay gusto naton magpati nga kaya naton tanan, nga may control kita sa tanan, nga as long as may kwarta kita, kaya naton. Pero human as we are, mga kaalagan, ang kabuhi nga may ara kita, pwede gali madula sa isa lang, kapamisok, charot. Sa hinali lang, di ba? Ang iban, makibot ka na lang, mabalitaan mo. Wala na gali. Di ba, do kadali lang gid sang kabuhi. Pwede gali nga buwan sa aga, hindi na kita kabugtaw, kag ang inang kamutuoran. Ang may kontrol lamang among isa ka tagtuga, kag tag-iya sang kabuhi nga may ara kita. Diba, mga life events, kaparehas ang kamatayon, na ginatawag, kaparehas ang nabatian natin sa istorya ni Sir Gab. Diba, ang mga ini nga mga hitabo sa aton kabuhi, though it humble us, mga kaalagad. Though, kumbaga, ginapa-feel sa aton nga minilang tagali kagamay. Kung lantawan ang bilog nga universe, ang milog nga galaxy, minilang tagali kagamay. Abi naton dako-dako kita. Kag tanan nga may ara kita, anytime pwede madula. Amo na nga may mga kauturan kita nga, for example, nafe-feel, dabi nila, o may sakit sila, nafe-feel nila, nga dali na lang sila madula sa kalibutan, or nafe-feel nila nga gusto na sila kuhaon. Diba? Mas sina nga time daw, nagabalik loob sila, or nagiging mas faithful pagit sila sa sina nga time, or naging mas prayerful na sila sina nga time, kay daw feeling nila, daw para sina sa aton mga katigulangan o nagahimamatsyon or ang mga may sakit abi nga mga cancer or inang may mga terminal illness bila mga kaalagad. Diba doon o-observe natin, nakikita natin nga mas nagaano na sila, mas na-appreciate na nila ang ginatawag nga God or na-appreciate na nila si God or nagkaka-change of hearts na sila abi. Diba, kanami lang sang istorya ni Sir Gab kay tungod sa sini nga istorya, mga kaalagad. Kay bisan di man sa sini nga istorya, biskan halin pasad to nga wala lang naton nakikita or na-realize nga ang death is powerfully enlightening, yun katama. Oftentimes kinalantaw natin ini nga negatibo. Pero those nga mga tao like Sir Gab nga naka-experience nga natawag nga life and death will realize kung ano gid ka importante ang ginatawag nga kabuhi tungod sa ila nga pag-atubang sa kamatayon. Tama gid ka enlightening ginatawag nga death. Pero syempre mga kaalagad, hindi na naton kinahanglan nga hulton nga may mapatay pa sa mga mahal naton sa kabuhi para bag-uhon ang pamaagi sang aton nga klase sang pagpangabuhi. So hindi na kinahanglan na may mapatay para ma-realize naton ina. Tagsa kaadlaw may chance kita nga makahimo sa mga butang sa kabuhi naton nga may kapuslanan, may kahulugan, may kaayuhan. Diba? Commit to being fully alive, mga kaalagad, kag i-express ang imong kaugalingon sa tanan nga bagay, ang kaayuhan sa imong may ara ikaw.
Kay life is brief lang gid ya. Life is brief. Tama lang gid ya kalipot sang aton nga kabuhi. Kag adlaw-adlaw hindi kita kabalo or wala kita kabalo kung pila pa ka mga sunset, pila pa ka mga sunrise ang maabtan naton. We can never know. So start living your life and celebrate it. O ang iban damo sa mga kabataan naton nga prone na gid sa katama sa stress. Kay nakikita man natin sa mga social media nga amo na damo na sang kaso sang suicide. So I hope mga kaalagad nga nakabulig ang istorya ni Sir Gab sa aton nga tanan. Para maintindihan naton, kag mahambal nato sa aton kaugalingon, ay, grabe, tama gid ako ka-blessed nga buhi ako. Kaya ang iban nga mga tao ga masakit sila, gusto nila nga mabuhi. Pero kay ano nila, kay nagamasakit sila, galala na ila masakit. Pero may ara man nga mga tao gusto man mapatay. Diba? So start to appreciate your life mga kaalagad. Umpisahan mo na nga palanggaon ang imo kaugalingon. Fall in love in being alive. Kay may mga tao nga gusto pagid mabuhi. Kung di mo gusto mabuhi, ihatag na lang ina nga spirit sa iya. Charot lang mga kaalagad. So dapat gidya. Mangin positive kita adlaw-adlaw. Kinahanglan kita sang aton nga isig ka tao kasi aton isig ka pareho. Kung may mga karanasan kita sa kabuhi nga pwede makapa-inspire, pwede makabulig sa isa ka tao na nabudlayan, try to reach out mga kaalagad. Kag mandamo man nga salamat sa aton nga letter sender nga wala nagduduwa nga mag-send sa aton sang iya matahong nga istorya. Si Sir Gab, mandamo nga salamat sa imo. Kamo man mga kaalagad, if you have may ara ka mo dira nga mga istorya nga kaparehas man sa istorya ni Sir Gab or ina nga mga experiences ninyo, kinahanglan gid nga mabatian sa aton mga kaalagad. Di man magduwa-duwa mga kaalagad nga ipadala diri sa aton nga programa. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just Mga kaalagad, we're back. needs now is love, sweet. Kagay natamiyaw danay naton si Ma'am Erna Galiemba. But forever Nagatutok sa aton nga live streaming sa Facebook. Hambal ni Ma'am Erna Galiemba, always listening to your program. Miss you DJ Av. Keep safe and God bless. Hello manang. there Madamo nga salamat sa imo nga pagpamati sa Dear Life program. enough to cross, enough to last. Kag subong man again, madamo nga salamat sa pagpamati kag
paglantaw, kay Sir MacArthur D. Orozco, Mama Ming Carmen Wego, kag si Ma'am Erna Galiamba again. Madamo nga salamat sa inyo nga pagtutok sa aton nga Facebook Live. Madamo nga salamat kay Ma'am, ginatamyaw ginatan si Ma'am Mabel Yeta Borda, si Juani Salem Sincho, si Maria Fetchan Garde, Rovi Contillo Celoso, si Ma'am Ami Barogo Bibal, kag si Ma'am Mary Jane Sobrecare Daquera. There are sunbeams and moonbeams. Malamagid nga salamat sa inyo nga pagpamati. Subong man ginagreet ko man ang mga taga-Dapdapan Elementary School, ang mga teachers nila dila, nga ginapangunahan sang ilang nga principal nga si Rona Patricio Odicta. Daw nga salamat sa pagtutok permis sa Dear Life program. Pagpadayon lang nga maglantaw. Sweet love, no, not just for some, but for Kaalagad sa aton nga mga everyone. nagapamati sa ilang nga mga radyo. Madamo gid nga salamat. Kaya kung may ara ka mo dira nga mga matahom nga istorya nyo sa kabuhi o istorya sa kabuhi sa inyong mga kakilala dira, nga mahimo naton basahon diri sa programa kagatagan sang The world needs love, is love. kagatagan sa mga paglaygay o pagpanugyan. Yes, feel free mga kaalagad nga isend ina sa Dear Life program. Pamaagi sa aton nga mobile phone nga 0907-621-6650 o kung sa aton nga email nga capizarchdiocesansac@gmail.com o sa aton nga Facebook page nga Capiz Archdiocesansac. Hindi na magdudua mga kaalagad, isend na ang inyong mga istorya. Kaya ito na siya pagbasahon every Monday, Wednesday, kag Friday mga kaalagad. The same time, alas 2, tubtub alas 3 ang hapon. Pag mahimo nyo yung namalantaw, kag mabatian nyo sa 88.1 Kadera FM sa inyong mga radyo, sa FM ninyo. Kag sa aton nga Facebook, pamaagi sa aton CASAC official Facebook page. Pagsubong man, mahimo nyo malantaw sa YouTube channel naton. Kaya hindi ka mo magkalipat nga i-subscribe ang aton nga channel. Oras natin mga kaalagad, 2:58 na sa hapon. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little love. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need. Alright mga kaalagad, There are mountains tugtog diri na lang ang aton nga pag-ulupdanay. Updan nyo ako liwat sa Wednesday. and rivers Alas 2, tugtog alas 3 ang hapon. enough to last. Yes, magkita ay kita mga kaalagad sa Miyerkules. What the world needs now. Kag, syempre may bago na naman nga istorya ko mga mabatian. It's the only thing. Kag again mga kaalagad, madamagid nga salamat sa inyo pagtutok. What the world Kag sa gihapon, sweet. pangayo kami sa inyo sa bullying. Just for some. Padayon kita nga nagakampanya sa mga donations para sa aton nga mga kauturan sa Luzon. Another meadow. There are Yes, makabuligin ang mga kaalagad. So, ari lang di ang CASAC office sa may Lawaan, sa Archbishop Residence Compound. moonbeams. I'm Kung pwede man kamo maghatag sa inyong mga donasyon if you wanna know.
sa inyong mga parokya. Oo, kung ari kamo di sa Roa City, pwede gid nga diretsyon na lang kamo di sa CASAC. Kaya naman kami nga mga bank accounts na pwede ninyo mahulugan. Kung mga kaalagid, kung mayara kamo dang mga bayo, kung ara kamo dire sa Agustina Vara, dire sa Balaring, kag sa Basyaw. O kami mga extra kami mga bayo na mga ayo-ayo lang mga bayo, mga kaalagad. Subo nga adlaw, ang last na lang. Nga pwede ninyo dito ihatag sa St. Andrew charot, St. Andrew the Apostle Mission Station sa Agustina Vara. So pwede nyo dito ihatag, pilihan nyo ng mga kaalagad ang inyong mga bayo. Kay subo nga adlaw ba si ipadala na dito. Subongin nga adlaw, so ingabot nyo na dito mga kaalagad. Para sa ato ng mga kauturan, na nagkalabas sa ang ilang mga kagamitan, ilang mga bayo, pag inalamigan na sila, sa pananglan na gid na nila mga kaalagad. Alright, oras na to, 3:01 na sa hapon. Magabalik kita mga kaalagad pagkatapos ng 3 o'clock prayer. And forgiveness of sins. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little love. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another mountain. There are mountains and hillsides enough to climb. There are oceans and rivers enough to cross, enough to last till the end of time. What the world needs now is love. Mga kaalagad, pamati ka mo sa Dear Life program. It's the only thing Oras natin, 3:04 na sa hapon. what the world needs now is love. Tutug din na lang kita mga kaalagad pagkatapos sining Dear Life program. But for Pamatigid ka mo sa COVID-19 special coverage. another meadow, Pagpadayon na ma-inform mga kaalagad. and we'd feel Pag-iban pagid nga mga balita nga pwede ninyo may baluan. our sunbeams
Damagin nga salamat sa inyong mga oras, sa pagpahulam ninyo sa inyong mga oras. Lord. Kagabay pa nga nangin, malipayo ng inyong nga adlaw. Subong man madamang nga salamat sa ating na technical partner nga si Ian, si Z. Ian da Polaza, madamang nga salamat. Kag sa inyong mga kaalagad. Truly love what the world Kag always inyo tandaan. Kasi diin ka mo magkadto, radiate, only love, only light, only healing. Ini ang inyong nga DJ Al. Sincerely yours. everyone. Going under, and this time I fear there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way I'm not paid. Now today beats into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled around. I was getting kinda used to being someone you love. And I tend to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. How we fade this out till I come back around. Now today beats. Going under, and this time I fear there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, it's never the same. I guess I kinda like the way I'm not paid. And now baby, into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled around. I was getting kinda used to being someone you love. And now the day beats into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled around. I was getting kinda used to being someone you love. Now today beats. Known each other since forever. You always seem to have my heart. Said that we'd end up together, but
I never knew where to start. And every time you find somebody and tell me how you think they're the one, it's hard for me to take. You love me in a way that I don't want. You look at me like I'm someone you only need when it goes wrong, but you look at him like he's your missing piece. And darling, I wish it was me. I wish it was me. I always hoped I'd be the reason you can sleep at night. The one you miss so much you're barely breathing. The face you see when you turn out the lights. And every time you've got nobody, I'm thinking maybe I could be the one. It's hard for me to take. You love me in a way that I don't want. You look at me like I'm someone you only need when it goes wrong, but you look at him like he's your missing piece. And darling, I wish it was me. The music fades, the lights come on, and I just want to take you home, but you whisper to him that you're ready to leave. And darling, I wish it was me. I wish it was me. And I almost told you about 1,000,000 times. Always tripping over words I never seem to find. Just a little closer, it's getting hard to hide. I keep losing the light, but the answer's right there in your eyes. You look at me like I'm someone you only need when it goes wrong, but you look at him like he's your missing piece. And darling, I wish it was me. Oh, you look at me like I'm someone you only need when it goes wrong, but you look at him like he's your missing piece. And darling, I wish it was me. The music fades, the lights come on, and I just want to take you home, but you whisper to him that you're ready to leave. And darling, I wish it was me. I wish it was me. Let's do it. Well, damn, you look so good. Laying there wearing nothing but my t-shirt. Your body's a neighborhood. Wanna drive my lips all around it, 'cause I'm holding my breath under the wind. You're gonna wake up in my arms, head on my chest, our hearts beating. I can't wait to kiss you each morning. The strawberry sky, 'cause I get so lost in your blueberry eyes. I'm running through my dreams to see you in my life, 'cause I get so lost in your blueberry eyes. 내 그림자를 가둔 한 줄기 빛, 어둡기만 한 내 삶을 뒤집어 놓은 너. 나 어쩌면 아무것도 아닐지. 너를 만나기 전엔 그저 보잘것없던 나. 에이, 보잘것없던 나. 그저 내 삶은 다 하루를 대충 때우기에 급급했었잖아. 우리의 낮, 우리의 밤, 그래 우리의 삶. UAREMY like 서로 채팅하는 법, 서로의 다. Strawberry sky, 'cause I get so lost in your blueberry eyes.
strawberry skies, 'cause I get so lost in your blueberry eyes. I'm burning through my dreams to see you in the light. I get so lost in your blueberry eyes. Cause I'm in the stars tonight, so watch me bring the fire, set the night light. Shoes on, get up in the mood, cup of milk, let's rock and roll. Kink out, kick the drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice tea and I'll get my ping pong. This is getting heavy, can't hear the bass, boom, I'm ready. Life is sweet as honey, yeah, this beach chain like money. This go all alone, I'm into that, I'm good to go, I'm diamond, you know I glow. Hey, so let's go. 'Cause I'm in the stars tonight, so watch me bring the fire, set the night light. Hey, shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa, bring a friend, join the crowd, whoever wanna come along. Word up, talk, just move right up the wall. They're like, sky's the line, so we dance to the breakdown. Ladies and gentlemen, I got the medicine, so you should keep your eyes on the ball. This is getting heavy, can you hear the bass? Boom, I'm ready. Life is sweet as honey, yeah, this bitch ching like money. And this go all alone, I'm into that, I'm good to go, I'm down, you know I glow. And let's go! 'Cause I'm in the stars tonight, so watch me bring the fire, set the night light. Hey, shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa, da-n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 a. Life is dynamite. Da-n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 a. Life is dynamite. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa, da-na-na-na-na-na-na-na. Da-na-na-na-na-na-na. Da-na-na-na-na-na-na. Light it up like dynamite. Da-na-na-na-na-na-na. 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 Light it up like dynamite. 'Cause I'm in stars tonight, so watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. So I'ma light it up like dynamite. This is so watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. So I'ma light it up like dynamite. 보고 싶다 이렇게 말하니까 더 보고 싶다 너의 사진을 보고 있어도 보고 싶다 너무 약속한 시간 나는 우리 겁니다 이제 얼굴 한번 보는 것조차 힘들어진 우리가 여긴 온통 겨울뿐이야 8월에도 겨울이 와 마음은 시간에 달려가네 홀로 남은 설국 열차 네 손잡고 지구 반대편까지 가 겨울을 끝내봐 그리움들이 얼마나 눈치를 내려야 그 봄날이 올까 널
먼지처럼 작은 먼지처럼 날리는 눈이 날아오면 조금 더 빨리 내 곁에 수 있을 텐데 눈꽃이 떨어져요 또 조금씩 멀어져요 보고 싶다 보고 싶다 보고 싶다 보고 싶다 얼마나 기다려야 분명 밤을 더 세워 널 보게 될까 날 보게 될까 만나게 될까 만나게 될까 숨겨올 끝을 지나 다시 봄 날이 올 때까지 꼭 비올 때까지 그곳에 좀 더 머물러줘 네가 변한 건지 아니면 내가 변한 건지 이 순간 흐르는 시간조차 미워 우리가 변한 거지 뭐 모두가 그런 거지 뭐 그래 네가 넌 떠났지만 단 하루도 널 잊은 적이 없었지 나 솔직히 보고 싶은데 이만 너를 지울게 그게 널 원망하기보단 덜 아프네 이날 불러내본다 연기처럼 하얀 연기처럼 말로는 지운다 해도 사실 난 아직 날 보내지 못하는데 눈꽃이 떨어져요 또 조금씩 멀어져요 보고 싶다 보고 싶다 보고 싶다 보고 싶다 얼마나 기다려라 분명 밤을 더 세워라 널 보게 될까 날 보게 될까 만나게 될까 만나게 될까 You know it all You're my best friend 아침은 다시 올 거야 어떤 어둠도 어떤 계절도 영원할 순 없을 건데 비나봐요 이 겨울도 끝이 나요 보고 싶다 보고 싶다 보고 싶다 보고 싶다 조금만 기다리면 며칠 밤만 더 세우면 만나러 갈게 데리러 갈게 숨겨올 끝을 지나 다시 봄날이 올 때까지 꼭 비올 때까지 그곳에 좀 더 머물러줘 시작은 뭐 즐거웠었네 오르락내리락 그 자체로 어느새 서로 지쳐버렸네 의미 없는 감정 소모해 반복된 시속 속에 이젠 난 지겨워졌네 반복된 시속 속에 우린 서로 지쳐서 지겨워졌네 사소한 말다툼의 시작이었을까 내가 너보다 무거워졌었던 순간 애초에 평행은 존재한 적이 없게도 욕심내서 맞추려 했을까 사랑이었고 이게 사랑이란 단어에 차츰엔 굳이 반복해야 할 필요 있을까 서로 지쳤고 같은 카드를 쥐고 있는 듯해 그렇다면 뭐 Alright 반복된 시스템 이제서야 끝을 내보려 해 Alright 지겨운 시스템 누군간 여기서 내려야 돼
녹아내리지 마지 서로 놓지 말고 그저 마음 가는 대로 질질 끌지 말고 이제 내리지 마지 그저 내보자고 반복되는 시속 게임 이제 그만해 사람이 잠깐 사하긴 하지 한 명이 없음 다칠 거라면서 서로 나쁜 새끼 되기 싫게 애매한 책임전과 예념 속에 지친 만큼 지쳐서 때려 병행이 됐네 이런 병행을 바란 건 아닌데 처음에는 누가 더 무거운지 자랑하며 서로를 바라보며 웃지 이제는 누가 무거운지를 두고 경쟁을 하게 되었네 들여다온 말부시 누군가는 결국 이곳에서 내려가 끝이 날 듯하네 가식 섞인 서로를 위하는 척 너는 말고 이제 결정이 안돼 서로 마음이 없다면 서로 생각 안 했다면 우리가 이리도 질질 끌었을까 이제 마음이 없다면 이 시선 위는 위험해 내 생각 더는 말고 Alright 반복된 shift game 이제서야 끝을 내보려 해 Alright 지겨운 shift game 누군간 여기서 내려야 돼 할 순 없지만 허락 내가 없는 이 시선 위를 걸어 허락 내가 없던 처음의 그때처럼 허락 내가 없는 이 시선 위를 걸어 허락 내가 없는 이 시선 다시 내려 Alright 반복된 shift game 이제서야 끝을 내보려 해 Alright 지겨운 shift game 누군간 여기서 내려야 돼 할 순 없지만 누가 내리지 마지 서로 놓지 말고 그저 마음 가는 대로 질질 끌지 말고 이제 내리지 마지 그저 내보자고 반복되는 시속 게임 이제 그만해 허락 네가 없는 이 시속 위를 걸어 허락 네가 없는 처음의 그때처럼 허락 네가 없는 없는 이 시속 Savage love, need somebody break your heart. Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't give two fucks, but I still want that. If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be single forever till I met you. Usually don't be falling fast. You got a way of keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you loving me was to get back at your ex-lover, but before you leave, usually I would never even care. Baby, I know you're creeping, I feel it in the air. Every night and every day, I try to make you stay, but you're a savage love. Need somebody break your heart. Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't give two fucks, but I still want that. You're savage love. You're savage love. You're savage love. You can use me, 'cause I still want that. 사랑이란 어쩌면 순간의 감정에 난 조금 있다
When you kiss me, I know you don't get two fucks, but I still want that. Your savage love. Your savage love, love, love. Your savage love, love, love. You could use me, 'cause I still want that. Your savage love. Your savage love, love, love. Your savage love, love, love. You could use me, savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't give two fucks, but I still want that. Your savage love. Your savage love, love, love. Your savage love, love, love. You could use me, 'cause I still want that. Your savage love. I liked your eyes, you looked away when you pretended to care. I liked the dimples on the corners of the smile that you wear. You wore them more with her, I knew, and I was scared. I let myself fall deeper, but I was prepared. I liked your shirt, the one I gave you. Can't forget how you smell. But now on different shoulders hang the jacket I used to wear. I loved you for so long, sometimes it's hard to bear. But after all this time, I wish you well from here. I loved you every minute, every second. Loved you everywhere and any moment. Always and forever was just for a moment. 'Cause I was not the one, I don't know how. Loved you till the last of snow disappeared. Missed you on the rainy days of the year. Never knew of pain like this. Now I've got to know that I loved you so. Why did you go? I hate the way you let us go like it was all just nothing. I hate the way you hit the notes but not the words I'm saying. I hate the little things like when I'm unaware. I still remember how we broke so perfectly. Though sometimes when life brings me down, time can heal my heart. Through the bad rainy days, I know that I will be okay. I loved you every minute, every second. Loved you even if it was for a moment. Always and forever, can wait for the time, because you were not the one. I know that now, in a world still full of life, I'll seek a light in a better time, 'cause we deserve better. Always and forever when the right one comes, because part of loving you is letting go. Part of loving you was letting go.
Sayonara no mae ni let go でも心の迷路の中で迷うステレオから物へ分かれ道はそうこれが地理行く定めならばMy left sweater 綴る言葉書いては消してる君への思いはすぐにつらく On pause my leg 元の形に戻れない level So be it don't cry I'ma let you go and fly せわしなくする日々 Keeping myself busy 紛らわすため埋め込んだベッドでも忘れられないよノリに焼き付いてる like tattoo あの頃には戻れないねできることなら来いよね Ain't no but 受け止める your blame 本当に it is time to say goodbye さよならの前にlet go でも心の迷路の中で迷うステレオから物へ分かれ道はそう続くだろう今君の手を離せるように I gotta let you know Gotta let you Need to let you go Hard to say goodbye でも逃げない I'm ready to let go I'm ready to let go I'm ready to let go今頃どこで何をしてる遠く離れて誰を思う君がいない生活はもう Unbelievable それでも行くしかねえんだ俺が愛しすぎた人絡みすぎて絡み合った人ほどけなくなって別の道を歩むそのために I say goodbye 始まりはいつの日も雨の中隠した涙の先に待ってるやり直そうまた未来で笑顔で会えるように今君の手を離せるように I gotta let you know Gotta let you Need to let you go Hard to say goodbye でも逃げない I'm ready to let go I'm ready to let go I'm ready to let go二人で見た空の色二人がいた道の香り忘れないでいて今君の手を離せるように I gotta let you know Gotta let you Need to let you go Hard to say goodbye でも逃げない
on strike and you're out, baby. Don't care if I sound crazy, but you never let me down. No, no, that's why when the sun's up, I'm staying. Still laying in your bed saying, ooh, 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 ooh. Got all this time on our hands. Might as well cancel our plans, yeah. And could stay here for a lifetime. So lock the door and throw out the key. Can't fight this no more. It's just you and me, and there's nothing I can do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. So go ahead and drive me insane, baby. Run your mouth. I still wouldn't change being stuck with you, stuck with you, stuck with you. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you, baby. There's nowhere we need to be. No, no, no. I'ma get to know you better. Kinda hope we're here forever. There's nobody on these streets. If you told me that the world's ending, ain't no other way that I can spend it. Oh, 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 oh. Got all this time in my hands. Might as well cancel our plans. I can stay here forever. So lock the door and throw out the key. Can't fight this no more. It's just you and me, and there's nothing I can do. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. So go ahead and drive me insane, baby. Run your mouth. I still wouldn't trade being stuck with you, stuck with you, stuck with you. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. Whoa, baby, come take all my time. Go on, make me lose my mind. We got all that we need here tonight. I lock the door and throw out the key. Can't fight this no Can't more. fight this no more. It's just you and me, and there's nothing I'd rather do. I'm stuck with you, stuck with you, Stuck with you. So go ahead and drive me insane, baby. Run your mouth. I still wouldn't change all this Loving you, hating you, wanting you. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. Stuck with you, stuck with you, stuck with you. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight.
shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, or barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. L8, L3, 3파, 다이 유로, 미라, 잘 봐, 다이 하기 좀 올려라, 다이 이번 생은 글렀어 너, 다이 힙합 땡 랩스타 땡 그냥 래퍼 땡 방탄 땡 but 현실 뱅 worldwide 뱅 차트 위 뱅 뱅 땡 got money 우 AP 우 좋은 집 우 누군가의 dream life 우 How about you I like you 이성공 네 덕분 웃기지 yeah 어이없이 느끼지 yeah 솔직히 쟤들이 yeah 왜 저리 날린지 yeah 차분히 생각해 yeah 시간은 많기에 yeah 이건 숙제야 숙제 yeah 못 푸는 네 문제 땡 1파 1, 3, 4파 땡 유로 미라 잘봐 땡 학교 좀 올려라 땡 이번 생은 글렀어 넌 땡 1파 1, 3, 3파 땡 유로 미라 잘봐 땡 잠깐만 멈춰봐 땡 이번 생은 글렀어 넌 땡 내가 보기엔 너네는 땡 우리 모두가 땡 누가 끝발이 좋던 간에 나는 땡 전혀 상관하네 honey bear 이 음악은 동의 앞에 왜 알코올이겠지만 네 주장이 다 맞아 우리 망해가고 있네 불본 네 덕분이야 우리 왜 아무도 없네 우리 망해가고 있기에 땡 고맙다 여지껏 무시해줘 고맙다 덕분에 스타디움 덤빌보다 많은 것을 덕분에 많이도 얻었다 아차가 내 사 친구들아 너네가 곧 퇴격이 되게 우린 앞으로 바람대로 또 망할 테니까서 걱정해줘 1파 1, 3, 3파 다이 유로 미라 잘봐 다이
올려라 Dang 이번 생은 글렀어 너 Dang 18, 13, 38 Dang You wrong, me right 잘봐 Dang 잠깐만 멈춰봐 Dang 이번 생은 글렀어 넌 Dang 계속해 산소리 땡 어릴 적 좋아함 얼음 땡난 띵동 넌 땡 넌 칠끝 난 땡 라면 먹고 잔 얼굴 땡 널거지들 두열 땡날 반한 네 얼땡 네가 쩔어 뭐저 개얼탱 너무 얼탱이가 없어 말에 턱턱 두모도 양해를 좀 바랄게 내가 말주 변이 좀 부족해 그래 또 말은 바로로로 하는데 입이 자꾸 비뚤어지니 좋아서 너무 좋았어 헤이러도 없는 래퍼들은 좀 닥쳐 너의 헤이러가 어딨어 눈 씻고 세수한 뒤 거울을 봐 거기 숨쉬는 바로 너의 헤이러 우린 celebrate 아직 excel no break 네가 뭔데 날 인정해 이름값 하는 개구리들 응원 안 해주기를 간절히 기도할게 Dang 18, 13, 38 Dang You wrong, me right 잡아 Dang 하기 좀 올려라 Dang 이번 생은 글렀어 넌 Dang 18, 13, 38 Dang You wrong, me right 잡아 Dang 지금만 오지마 Dang 이번 생은 글렀어 넌 I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002. We were only 11, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing off the top of both our lungs. Now we're under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taken back to 2002. Yeah, dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing off the top of both our lungs on the day we fell in love. On the day we fell in love. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. Oh, now, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs on the day we fell in love. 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 On the day we fell in love.
보고 싶다 이렇게 말하니까 더 보고 싶다 널 사진을 보고 있어도 보고 싶다 너무 약속한 시간 나는 우리가 밉다 이제 얼굴 한번 보는 것조차 힘들어진 우리가 여긴 온통 겨울뿐이야 8월에도 겨울이 와 마음은 시간에 달려가네 홀로 남은 설국 열차 네 손잡고 지구 반대편까지 가 겨울을 끝내봐 그리움들이 얼마나 눈치를 내려야 그 봄날이 올까 늘 떠드는 작은 먼지처럼 작은 먼지처럼 날리는 눈이 나라면 조금 더 빨리 내게 닿을 수 있을 텐데 난 꽃이 떨어져요 또 조금씩 멀어져요 보고 싶다 보고 싶다 보고 싶다 보고 싶다 얼마나 기다려요 분명 밤을 더 세워요 널 보게 될까 날 보게 될까 만나게 될까 만나게 될까 숨겨올 끝을 지나 다시 봄날이 올 때까지 꼭 비올 때까지 그곳에 좀 더 머물러서 네가 변한 건지 아니면 내가 변한 건지 이 순간 흐르는 시간조차 미워 우리가 변한 거지 뭐 모두가 그런 거지 뭐 그래 네가 넌 떠났지만 단 하루도 널 잊은 적이 없었지 나 솔직히 보고 싶은데 이만 너를 지우게 그게 널 원망하기보단 덜 아프네 이날 풀어내본다 연기처럼 하얀 연기처럼 말로는 지운다 해도 사실 난 아직 날 보내지 못하는데 난 꽃이 떨어져요 또 조금씩 멀어져요 보고 싶다 보고 싶다 보고 싶다 보고 싶다 얼마나 기다려라 분명 밤을 더 세워라 널 보게 될까 날 보게 될까 만나게 될까 만나게 될까 You know it all You're my best friend 아침은 다시 올 거야 어떤 어둠도 어떤 계절도 영원할 순 없을 건데 비나봐요 이 겨울도 끝이 나요 보고 싶다 보고 싶다 보고 싶다 보고 싶다 조금만 기다리면 며칠 밤만 더 세우면 만나러 갈게 만나러 갈게 데리러 갈게 데리러 갈게 추운 겨울 끝을 지나 다시 봄날이 올 때까지 꼭 비올 때까지 그곳에 좀 더 머물러줘 머물러줘 Oh yeah. 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do. And you know one of these days when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in
will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me? Sing it. Oh yeah. How many girls in the world can make me feel like this? Baby, I don't ever plan to find out. The more I look, the more I find the reasons why. You're the love of my life. You know one of these days, when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me? And if I lost everything, in my heart it means nothing. 'Cause I have you, girl, I have you. To get right down on bended knee, nothing else would ever be better, better. The day when I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me? I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry? And when you do it, baby, got me singing, got me singing like, would you marry me, baby? Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome ukon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome ukon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pagpuyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian kag nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata,
ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga mataw nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyo nga lugar. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halituga sang COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalong nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:10 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingok nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 KATER FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mayong hapon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga kuturan nga matag palamati. Sa 16 ka kabanawanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka kabaranggayan sa syudad sang Rojas. Sugman sa mga kuturan
sa mga kultura naton nga matag palamati, sa mga kaiping naton nga kaprobinsyahanan ng probinsya kang Antique, probinsya It-Aklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, subong man sa probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalawot maganda sa pagpanamyaw sa aton nga mga kulturan nga nagatutok sa aton via Facebook Live sa aton nga official Facebook page ang CASAC o kon CASAC. Ay nga pon man sa aton nga mga kulturan nga matag palamati, dili man ka mga bahin sang kalibutan, sa inyo man kamo no tagsa ka mga panimalay samtang nagapulo pa mahaw, nagapulo pa ngape. Di nyo kita kadiribanwa sa pagpangalagad naton subong hapon. Welcome sa Lunes nga edisyon sang CASAC Special Coverage. Petsa 16 kita sa bulan sang Novyembre tuig 2020. Sa gihapon nagapamati kamo diri sa emergency broadcast sang 88.1 Kader FM. Pinagi sa pagdumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, the Most Reverend Joseph Advincula Jr. DD, ang aton nga Cardinal-elect kag Archbishop of Capiz. Sa pangalaman sa aton nga Managing kag Social Action Director, Reverend Father Mark Granflor, aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa aton nga Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano Jr., Assistant Station Manager, Reverend Father Brad Clinton Jocampo. Aton Research and Program Head, Alagad May Durias. Aton Chief of Reporters, Alagad Apple Queen Labrador. Sa pangalan sa aton mga Technical Director, Alagad Mingming Wego, kag Engineer RJ Borja. Sa puman sa aton nga Partner Technical, Alagad Maria Jean Lorraine Palcos, kag Alagad Ian Dapulhasa. Manging kaupod niyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pagserbisyo sa tao. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa. Sa liwat, welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Lunes nga edisyon sang CASAC Special Coverage. Sa gihapon sa pagdulong sa inyo sa mga balita kay impormasyon atuoy sa aton nga monitoring response sa coronavirus disease 2019 kag iban pa nga mga balita nga nakuha no sang news team sang 88.1 Kader FM. Anyway, mayong pon kag happy birthday sa mga nagasaulog silang kaadlawan, especially sa mga idol naton, no? Wala sang liwan ang nagaserbe karon ng director ginawa sa Dayog Marawi sa kay Sir Ray Barnido. Sir Ray, kung nandito ka lang sana, inandaan ka na namin ng alimango. At of course, sa aming dakilang inay, Nanay Olivia Colbia. Ikakamis naman pagod sa sining COVID-19, wala kita chance nga magkadto to sa Manila. Wala na kita mga training, wala akong kita, wala tapos. Kung kinasadya, tani, wala ako. Ay, mga kroy, wala ako. Anyway, nagapati kita, timalang puwasan, tama ng Yapon na kaalagad. Sa mga nagasaulog pa na silang kalaban, happy birthday sa inyo. Kabay pa, no? Nga maangkon ninyo ang dugang grasya, hindi lang sang kabuhi, kundi grasya man, no? Sang paghigugma, sang pagpalangga, napadaang inyo nga ginapangayo, kabay pa nga mahatag sa inyo. Sang aton nga mahal nga Diyos. Sa mga nagasaulog man silang anniversary, mansari, daysari, weeksari, happy sari-sari sa inyo. Stay strong, SS lang. No, ML lang ba? Anyway, oras naton sa Kader FM Philippine Standard Time, alas 4:16 sa mga luyag na magpalabot sila mga mensahe. Kung may gusto ka mga tamyon naton dari sa aton nga pagpangalagad, comment lang diri sa aton comment section sa Facebook Live or i-text sa aton nga mga hotline numbers 0907-621-6650. Sa liwat 0907-621-6650. Kaya aton ginapagbasahon diri sa aton nga pagpangalagad subong adlaw sang Lunes. Ano ba lang mga balantayan nga mga balita nga aton karon pagatagan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Sa mga
Pangulong dinalhan balita lokal syudad sang Rojas wala sang may nabalag nga kaso sang COVID-19 sa ika-4 nga tion. Samtang aktibo nga mga kaso yara na lamang sa 18. CASAC Special Coverage. Dugang nga balita lokal, plano nga maghatag sang bulig pinansyal sa mga kubos nga pamilya nga nalitan sa COVID-19 ginhinalaan sa sinapol sang syudad. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Samtang syudad kag Kabanwanan gipanugyanan nga magpainsang pondo para sa bakuna batok sa COVID-19. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Dugang nga balita lokal, CASAC nakatipon na sa masobra 300,000 nga donasyon para sa mga biktima sang bagyo sa Luzon. Balita national, Cagayan, Isabela nagakinahanglan sang pagkaon kag bulong sunok sa mga opisyal. CASAC Special Coverage. Kag Pope Francis nagpalabot sang pagpangamuyo sa mga biktima sang kalamidad sa Pilipinas. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. O ito pa mga balita nga aton karon pagkatagan sang nagakayo mapagtamo diri sa aton palatuntunan. Nakaroon ng edisyon sang CASAC Special Coverage. Pagbago na mga kaalagad diri kita anay no sa lakat sang panahon subong adlaw sang Lunes. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Kanto karon sa report nga ginpagwa sang DOST Pag-asa, ang northeast monsoon ang nagapekto sa northern Luzon, samtang ang easterlies o easterlies nagapekto naman sa iban nga bayin sang pungsod. Kanto sa forecast weather condition nga ginpagwa sini, ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, kag Cagayan Valley maka-eksperyensya sang magalumon tubtob sa may pagbaskog nga pag-ulan-ulan. Tugas ang northeast monsoon kag wala naman sang significant impact mga kalagay. Sa Metro Manila kay may porsyon sang Pilipinas ug ang Western Visayas kag probinsya sang Capiz. Ang eksperyensya sang magalumon nga kalangitan may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagog kag pagpailat. Excuse me po. Labi na sa eastern section sang pungsod. Tuga mga kabiyanan sang easterlies. Samtang pila sa mga posibleng nga matabong mga kabiyanan no, ang pagbabaha kag landslides. Labi na sa tion sang mabunok nga pag-ulan-ulan. Samtang forecast wind kag coastal water condition sa northern Luzon naka-eksperyensya sang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin. Sabayin sang northeast, samtang coastal water yara sa kasarangan tubtob sa mabaskog at 1.2 to 4 meters nga balod ang sarang ma-eksperyensyan sa northern Luzon. Ban nga porosyon sang pungsod Pilipinas sakit ang Western Visayas ka probinsya sang Capiz. Eksperyensya sang Makanay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin from east to northeast. Samtang coastal water Makanay tubtob kasarangan 0.6 to 2.1 meters. Maximum temperature naton subong adlaw 31.2 degrees Celsius ala 1:50 kainas ang hapon. Minimum temperature 24.7 degrees Celsius alas 7 kainas ang aga. Sunrise 5:58 AM, sunset naton alas 5:24 karon sa hapon. Wala sang bagyo, wala sang low pressure area nga nakitaan ang pag-asa. Hopefully magsunod-sunod din no mga kaalagad. Tubtob nga saulog kita, celebrar kita sang Kapaskwahan pagtuman sang bagong tuig. Oras na to nas 4:21 diri sa aton nga pagpangalagad. Kita banawas sa update naton sa COVID-19. Santo sa datos ng Worldometer, ang bugos nga kalibutan nakabalag na sa 54,861,852, 154,861,852 ka mga kumpirmado nga kaso ng COVID-19. Sa manisambitan nga numero 1,325,085 ang mga nagtadiwan, samtang 38,164,090 ang mga nag-ayo. Sa aktibo nga kaso nga ginadikapan sang 15,372,677 ka mga individual, 15,273,837 ako 99% na ring naka-experience sang mild condition, samtang 1% ako 98,800
840 ang mga naka-experience sa serious o critical na kondisyon. Sa mga closed cases, ginalikipan sang 39,489,175 individuals, 38,164,090 as mentioned nato kaina, no? Ini siya 97%. Numero sa mga nag-ayo ko na discharge mga kalagad. Samtang sa nambal nato kaina 1,325,085 ang mga nagtaliwan bukod sa COVID-19. Sa di na 3% ini sa total number sa mga closed cases. Diri sa Pungsod, Pilipinas, tanto sa report kay pagwa sa Department of Health Philippines at 4 p.m. today, ang DOH nakabalag sang tugang nga 1,738 ka mga kumpirmado nga kaso sa buong adlaw. Samtang mayara naman sang 45 mga kabyanan ang nag-ayo. Sa kabilugan diri sa Pilipinas, mayara na sang 409,534 on 409,574 ka mga pagkabugusan nga kaso sang COVID-19 sa diin 6.7% diri, no? Akon 27,369 ang nagapabiling aktibo, 91.4% o kon 374,366 diri ang managayo, kag 1.91% o kon 7,839 ang managkalamatay. Ang mga numero sang na-test, no? As of November 15, 12 noon, 15,210 mga kaalagad kag 906 diri ang nagpositibo. May pinakamadamong mga kaso ng COVID-19 nga nabalag ang Davao City 140, Cavite 117, Rizal 89, Laguna 87 kag Batangas 79. Samtang diri kita sa Western Visayas, santo sa reports ng Department of Health Western Visayas Center for Health Development as of November 15, 2020, ang Region 6 may kabukusan nga 18,370 ka mga kumpirmado nga kaso ng COVID-19. Tapos nga kunadugangan ni sang 132 nga mga nagpositibo kahapon. Ginalikipan, no? May pinakamataas nga na record kapon nga daw ang Bacolod City 52, Negros Occidental 34, Iloilo 28, Iloilo City 11, kag Capiz may 4. Nakaroon ng aktibo nga kaso sa Western Visayas, yara mga kabiyanan sa 2,414. Samtang sa mga aktibo nga kaso, 78.87% ang mga asymptomatic, ang naka-experience sang mild, no? Yara sa 15.91%, severe 4.64%, kag for verification diri ang 0.46% mga kaalagad. Sa probinsya sang Capiz, santo sa datos naman sang Provincial Health Office as of November 15, 2020, no? Ang Capiz na kabalag na sang 972 ka mga kaso sang COVID-19. Samtang aktibo diri yara sa 44, no? Kon 4.53% mga kalagad kag siyam, no? Ang bag-o nga na record. Samtang mga recoveries nato yara sa 880 o kon 90.53%. Ang total number of deaths yara sa 48 o kon 4.94%. Sa 972 nga kabugusan nga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Capiz, 240 diri ang mga suspected cases nga nagpositibo, samtang 145 ang locally stranded individuals nga nagpositibo, 44 ang returning overseas Filipinos nga nagpositibo, 446 ang high risk contacts nga nagpositibo, samtang 97 naman ang authorized persons outside residence sa ibang pagid nga kaso nga nagpositibo sa COVID-19. Sa syudad sang Rojas mga kaalagad, idulong naton nila, no? Diri sa aton pala tuntunan sa report nga gadulong sa aton later sang aton nga mga kaalagad reporter. Oras naton alas 4:26 diri sa aton nga pagpangalagad. Magbalik ang CASAC special coverage matapos sa mga pila ka importanteng pahibalo. Standby.
Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Pahibalo, ginkilala sa Provincial Health Office sang Capiz ang mga sementeryo bilang isa sa mga breeding grounds sa mga lamok nga nagadala sang dengue virus. Sa mga botilya, lata kag iban nga mga bulutangan tubig nga ginahimo nga flower vase masami nagapangitlog ang mga lamok nga nagadala sa dengue virus. Gani, ginapagabaygid ang tanan sa pagpanilo sa mga pansyon, nicho o kon mausoleum sang ilang mga pinalangga nga nagtaliwan kag aton himuson ang tanan nga sarang mangin breeding ground o kon mapangitlogan sang lamok sa aton palibot ilabi na gid sa sementeryo. Bilang isa ka simbahan, alalangay kita tanan sa pagpanglimpyo sa atong sementeryo, hindi lamang para sa aton mga pinalangga nga nagtaliwan, kundi para man sa pagtapna sa makahalalit nga dulot sang dengue virus. Madamo gid nga salamat. Gusto mo ba love song? Pop music? Paborito nga ang pahanon? Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw Te, ano pa nahulat mo? I-on ang radyo kag magpamati sa 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM. sa dilaw ng buwan. Sang November 2013, kag sang nagligad nga December 2019. Sang November 2013, kag sang nagligad nga December 2019,
Sang dalasaon kita sang Super Typhoon Yolanda, kag sang Typhoon Ursula, nga nagtugas ang malaparon nga kahalitan diri sa aton probinsya sang Capiz. Amat-amat kita nga nakabangon, bangod sang bulig halin sa iban nga rehiyon diri sa aton pungsod, kag bisan man sa luwas. Sining nagliligad nga mga sinimana, 3 kasunod-sunod nga bagyo, ang Kinta, ang Rolly kag ang Ulysses, ang nagdala sa mabaskog nga hangin, mabunok nga pag-ulan, kag madalom nga pagbaha sa mga kaprobinsyahanan sang Luzon. Ini nga mga kalalat-an, nagtuga sang gutom, naguba sa mga balay kag kagamitan, kag nagdala sang iban pagid nga mga halit sa kabuhi sang madamo naton nga mga kauturan. Bangod sini, nagapanawagan ako sa aton mga tumulo sa paghatag sang bulig para sa mga kailo naton nga mga isig ka Pilipino nga nagaagi sang tuman nga mga pag-antos bangod sa mga nahinambitan nga bagyo. Aton na ini kahigayunan sa pagbalo sa ila kaalwan sa ngaraman kita sadto sa ital-ital nga kahimtangan. Ipabatyag naton sa ila ang padayon nga gugma kag pagupod sa ila sang Dios paagi sa aton hamili nga pagtabang nga sarang naton mapaagi sa aton parokya o mission station kag opisina sang social action o CASAC. Salamat gid nga madamo kabay nga padayon kita nga bendisyonan sang Dios bangod sang aton kaaluan sa mga nagakinahanglan. Sa November 2013, Oras natin sa 88.1 kada Philippine Standard Time, alas 4:34 diri sa aton nga pagpangalagad. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuloy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainapo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 KRFM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Pagbalik diri sa aton nga pagpangalagad sa CASAC Special Coverage. Mayo nga po nanay sa aton nga mga kalagad nga nagatutok diri sa aton palatuntunan. Sa kay Ma'am Blanca Lopez, mayo nga po. Kay Ma'am Jopas Manzanares Oquendo. Hello, Lodi Guapo Real. Mayong hapon sa imo. God bless us. Salamat kid ma'am kag mayong hapon man sa imo da ma'am no. Along always no. Sana free sana COVID-19 free na ang Rojas City Capiz. Hopefully ma'am no. Nagalaom kita. Basta lang nagasunod bra no sa mga protocol, nagasunod lang aton mga pumuluyo. Sigurado gid man ang puwasan nato ni. Mayong hapon, okay, good afternoon, alagad real. Amali Ma'am Blanca Lopez. Mayong hapon, ma'am, no? Salamat sa pagtutok diri. Sa kay Ma'am Christy Rose Fajardo, kay Mickey Barbie. Ay, sabi ko na Barbie. Kay JR de las Reyes, kay Ma'am Wendy Cordova Benobo, kay Sir Dave Francis Aspera de Tanco, kay Liza Generale, kay Genoville Fuentes Casimero. Mayo nga po siya. Sige, diri kita mga kalagad sa paghatag ligwas sa mga balita nga natipon sa Kadar FM News Team. Diri sa aton nga palatuntunan subong nga hapon. Sa una naton nga balita tiyang syudad sang Rojas mga Akbianan no. Santo sa report ginapagwa sa opisina ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas. Siling no nga sa ika-4 nga tinion wala sang may napagkit nga kaso sang COVID-19 sa syudad samtang
ang mga aktibo nga kaso sa COVID-19 yara na lang no sa 18 mga kaalagad. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Sa panatagligwan sila nga balita yara sa line number 2 si Alagad May Dorian standby sa report. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Alagad May sa report please kami. Ginkalipay ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas nga ipahibalo sa publiko nga sa ikaduha kasunod nga inadlaw kag ikaapat nga kay gayunan subong nga bulan sang Nobyembre wala sang may na-record nga kaso sang coronavirus disease kon COVID-19 sa syudad sang Rojas. Kasunod ini sa mga resulta nga ginpagwa gikan sa kaugalingon nga laboratorio sang syudad sang Nobyembre 6, Nobyembre 9, 13 kag Nobyembre 14. Nagalaom sa karon ng alkalde nga manghintayuyon na nga amat-amat nga nga pagnubo sang kaso sang nasambit nga balatian pinaagi man sa padayon nga pag-ubay sang Dios kag suporta sang mga pumuluyo. Samtang yara na lamang sa 18 ang nabilin nga aktibo matapos madugangan sang 3 ka mga kumpirmado nga kaso kahapon nga adlaw kag ini ang ginlakipan sang mga masunod. Case number 526 say 62 anyos nga lalaki, health worker sang RMPH kag residente sang Sunshine Village, Barangay Banica. Case number 527, 32 anyos nga babayi, health worker sang RMPH kag residente sang San Roque Extension, Barangay 8. Case number 528, 33 anyos nga lalaki, residente sang Camellia Homes, Barangay Sibagwan, close contact sang nauna nga positive case. Magluwas ini ang syudad sang Rojas na kapagkit na sang 477 ka mga nag-ayo sa sakit, 33 ang mga nagtaliwan kag kabugusan nga 528 ka mga kumpirmado nga kaso. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Alright, madamang gisalamat Alagad May Durias sa ginulong nga reporter sa ito nga pagpangalagad. Pinang 528. Pagkaisa naglasak naman to, no? Mga 67, 78, 528. Namin ito mga kalagad no, sa datos ng ipagawa sang city government. No? Pinagi sa opisina ni City Mayor Ronnie Dadivas. Di apat ka asod-asod, no? Ako, hindi man sunod. Diri, no? Apat ka mga tion nga naka-record. Kung wala sang may na-record nga kaso sang COVID-19 ang syudad sang Rojas mga kalagad nga sunog gali sa alkalde. Ikabay pa no nga mangin tayo yun kun tani kagamat-amat ng madula no kun wala na sang may ma-record pa nga kaso sang nasambit nga balatian diri sa syudad sang Rojas. Sa kaangot sina nga balita mga kalagad ti may dugang no nga mga recoveries no sang nagliga do kun kahapon nga adlaw mga kalagad ini ginalikipan sang case number 468. 46 anyos nga lalaki kag isa ka frontliner kon isa ka government media kag pumuloy sang barangay Milibili. Case number 469, 30 anyos nga lalaki pumuloy sang barangay Punta Tabuk. Case number 470, 40 anyos nga lalaki pumuloy sang barangay Kugon. Case number 471, 31 anyos nga lalaki pumuloy sang barangay 7. Case number 472, 31 anyos nga babayi pumuloy sa barangay San Jose. Case number 473, 32 anyos nga lalaki pumuloy sa barangay Libas. Case number 474, 56 anyos nga babayi pumuloy sa barangay Tansa. Case number 475, 16 anyos nga babayi pumuloy sa barangay Baybay. Case number 476, 64 anyos nga lalaki pumuloy sa barangay Tisa. Kag case number 477, 35 anyos nga babayi pumuloy sa barangay Bolo. Sa liwat, no, ang syudad sang Rojas may 18 karon ka mga aktibo ang kaso, 437 ka mga nag-ayo, 33 diri ang nagtaliwan kag kabugusan nga 528 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. So mo ginambata mga kalagad no nga once ay isa ka local government no may ara sang kaugalingon nga RT-PCR laboratory mas madasig naton mahibaluan no kon sino sa kaupod sa mga nauna na nagpositibo ang nagaangkon man sa nasambit nga sakit mga kalagad kag madasig naton no matagan sang bulig agud nga mag-ayo ining nasabtan kun ini mga
miyembro sang pamilya or mga kaupod, mga kaalagad, no, kung close contact sining una nga nagpositibo nga kaso. Makabay pa, no, nagalaom kita nga mauntat na, kung hindi man mauntat, di mapaganhagan ang kaso sa COVID-19. Amen? Kaya oras na to, alas 4:42. Diri sa ito pagpagalagad. Sa dugag na ito nga balita, plano nga magatag sang bulig pinansyal sa mga kubos nga pamilya nga nalitan sa COVID-19. Iginilalaan mga kabayanan sa isa ka sinapol nga ginpatawag sang city government. Yara sa line number 2 sa pagdating sa balita, lagad iyan, standby sa report. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Lagad iyan dapulasa sa report this kamin. Lano sa karon sang lokal nga gobyerno sang syudad, sang rohas nga ang paghatag bulig pinansyal sa mga pigado nga pamilya nga nalatnan sa coronavirus disease o COVID-19 sa isa ka executive committee meeting sang Roa City COVID-19 Command Center, ginatagan igat talupangod ang nasambit nga plano bangod na talupangdan mismo sang syudad ang kaiwat sang sitwasyon ilabi na sa mga pigado nga pamilya nga wala ikasarang sa galastusan samtang ginabulong o kon nagapaayo sa sakit. Dugang paderi ang pagtingwa sang syudad pinaagi sa bulig sang Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth agud mapadasig ang pagkuha sang bulig pinansyal sa mga benepisyaryo. Samtang ginapasiguro naman ni Roa City Mayor Ronnie Dadibas nga wala nagapabaya ang syudad sa paghimo sa mga tikang agud maluwas ang publiko sa katalagman nga dala sang COVID-19. Subong man agud nga matap na ang paglatom sang malatay nga balatian, kalakip naman nga gininalaan sa nasambit nga sinapol amo ang pag-establisar sang COVID-19 dashboard and situation analysis report nga nagapakita sa aktual nga numero kag medical status sa mga nagpositibo, lakip na ang numero sang mga nagalabutan nga locally stranded individuals, returning overseas Filipinos kag authorized person outside residence. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si alagad iyan para sa 88.1 Kader FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Well, madaming salamat alagad iyan sa ginulong nga report sa ato nga pagpagalagad. Daw ginahapo-apo. Mas sila pa ba yun? Naman nag-inom din sa todo-todo. Salamat gid sa report gagin na dudong mo din sa ato nga pagpangalagad. Sama ni mga kalagad, no, plano sang syudad nga kuntani, no, mabuligan ang mga kubos nga pamilya nga sa diin, no, nalitan sa sining COVID-19 kag nagapati kita, no, nga kung amo gini pagbuot di mabuligan gid ni, no, ang aton nga mga kalagad. So nagalaom kita sa Philippine Health Insurance Corporation akon sa PhilHealth, no, nga mag-ugyon, no, sa sining panawagan o kung sining kausa sa lokal nga gobyerno sa syudad, mga kalagad. Kaya sa matandaan nato, no, madamo sa mga individual o kung madamo sa mga pumunuyo nga nagakinahanglan gid sang bulig pinansyal, specialmente, no, sa mga barangay nga kung sa din, no, mambal naton at high risk gid sa sining nasabit nga balatian. Gamiton sorry. Sige, dugang naton nga balita, mga kalagad. Ang syudad kag kapanuhanan ginpanugyanan nga magpainsang pondo para sa bakuna batok sa COVID-19. Para sa palatagligwas nga balita, yara sa line number 4 sa Alagad Lab Ditchosa. Standby sa imong report. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Alagad Lab sa report list kami. Aprobado sa ginpatigayon nga regular session sa sangguniang palalawigan ang resolution number 383 o kanang pagganyat sa 16 ka kabanuhanan kag syudad sa probinsya sang Capiz nga magpainsang pondo gikan sa 2021 budget agud paggagamiton sa pagbakal sang bakuna batok sa coronavirus disease sa COVID-19. Sunod sa pahayag sa official Facebook page ni Vice Governor James Mitang Magbanwa, bangod sa mahal nga balor, hindi tanan nga pumuluyo ang maikasarang nga magbakal sang bakuna nga nauna na nga ginpahayag sang gobyerno nasyonal nga mangin available ini sa Pilipinas sa
sunod nga tuig. Ini ang kabangdanon suno sa nasambit nga pahayag nga subong pa lang kinahanglan na nga planuhan sang tag sa mga lokal nga gobyerno sa Capiz nga magpain sang nagakaigo nga pondo agud nga makabulig ilabi na sa mga kubos subong man sa padayon nga pagpakig-away batok sa makalalaton nga balatian. Nagapati naman ang pamunuan sang sanggunian nga sa tunga sining ginapangatubang nga paghangkat nga dala sang pandemya kinahanglanon nga mahatagan prioridad ang pagpain sang pondo para sa ikaayong lawas. Ang nasambit nga resolusyon ang ginsulat ni Board Member Esteban Jose Contreras nga isa man ka doktor. Kaupod niyo sa pagalagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao ini si Love Dichosa para sa 88.1 Kader FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Alright, madamog salamat alagad Love Dichosa sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad. So mini mga kaalagad no giganyat sa aton nga sangguniang panalawigan ang mga local government units diri sa probinsya sa Capiz no nga magpainsang nagakaigo nga pondo agud nga pagagamiton no sa pagbakal sang bakuna labi na no kung mag-abot o kung available na ini diri sa pungsod Pilipinas kay sa tion nga kinanglanon ini no sa aton nga mga kaalagad especially ang mga wala gid kasarang nga magbakal sini kay base or sandig no sa payag sang Department of Health medyo kundi mahal gawa no ining nasambitan karon nga bakuna kag nagapati man kitang national government maga-augment man sa sining kinanglanon sang aton tagsa ka mga kabanwahanan o tagsa ka banwa subong man naton nga mga tagsa ka syudad no diri sa pungsod Pilipinas kag for sure may hara naman na pain nga pondo ang aton nga mga LGUs no kay nagapati kita isa sa mga nakita man diri nila no ang pagkakinahanglan o dako nga pagkakinahanglan sa pagbakal sang bakuna nga makabulig no sa pagpakig-away naton batok sa COVID-19. Sa dugang balita ti ang CASAC no nakatipon mga kabyanan sang masobra 300,000 nga donasyon para sa mga biktima sang mga nagluntad nga bagyo sa Luzon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Santo sa datos naton diri mga kaalagad yara na sa 326,805 pesos and 32 centavos. Ini matapos man no nga nagpanawagan ang Social Action Center sang nagligad nga semana no ining aton nga hashtag We Help As One ang aton nga solidarity appeal para sa mga biktima sumuman mga survivors no sang mga nagkalalain nga bagyo kag inigilipan sang bagyo Kinta, bagyo Rolly kag sining damlag lang kon sining nagliligad lang ang minadlaw ang bagyo Ulysses mga kalagad. Sa diin santo sa report sang National Disaster Risk Reduction and Management Council mas sobra sa 1 million no ka mga individuals ang nahalitan no sining mga nasabitan nga bagyo. Sa datos naton diri no una naton nga inisyal nga pondo nga padala sa NASA Caritas Philippines kon CBCP NASA Caritas Philippines naglabot sa 142,219.82. Ang additional sang November 13 9 PM 17,159 samtang sang November 14 may dugang nga 15,400 kag sang November 15 sa gihapon last just sang aga ako November 15 2020 10 AM 97,999 kag sining kainala no 3 PM mga kalagad may dugang 54,027 pesos and 50 centavos sa karon sa liwat ang aton nga nalikom nga pondo the research size of Capiz 326,805 pesos and 32 centavos mga kalagad. So dako na ini no nga pondo nga mahimo matag naton sa nagkalalain karon nga diocese diri sa pungsod Pilipinas partikularmente dito sa bahin sang Luzon nga grabe gid no ang nalit nga ginbilin sa mga nagkatuhay nga bagyo. Sa gihapon ang CASAC
padayon man no nga nagapanawagan sa aton nga mga kauturan, ilabi na sa may buluwanon nga tagipusoon nga bukas sa gihapon ang aton nga talatapan sa pagbaton sa inyong mga donasyon kag mas gina prefer danin naton no ang pagbaton sang cash agud to mas madasig naton hatag sa CBCP na sa Caritas Philippines nga amo ni sila no ang magatugya naman no sang pondo sa mga diocese o kon archdiocese nga grabe ang epekto sang nagkalalain nga bagyo mga kalagad. So ang sa Nambaltanan no bukas ang talatapan sa Social Action Center from 8 a.m. to 5 p.m. Lunes hasta Domingo. Kasi Mara, hindi ka si Mara kung Domingo, Sabado Domingo. No? Sa pagbaton sa inyong cash donation. Kung hindi man kamo makakadto diri sa aton nga opisina, pwede man kamo no maka-donate kung maka-transfer no sang cash pinagi sa aton nga GCash. Sa number 0906-246-4650. Sa liwat 0906-246-4650. Under sa pangalan ni Ma'am Camille Anuego. Camille Camilleannejuego. No, ang mga pwede niyo padalaan. Of course, sa mga luyag man niya mag-donate, no, pinagi sa bangko, may mo nyo na iulog sa aton nga BPI account, no? Account name, Capiz, Archdiocese and Social Action, CTRINC. No, may account number 1103-403126. Siliwat, 1103-403126. Para man sa Euro, 1104-028485. 1104-028485. Rojas Plaridel Street, Rojas City ang branch, no, kag ang Swift code sa magapadala international Swift code naton BOPI PHMM. Sa mga dugang impormasyon, mag-contact lang sa numero 0907-621-6650 kung sa 621-0218. Oras na to, alas 4:54 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa dugang naton nga balita mga kalagad, ang Cagayan kag ang Isabela nagakinahanglan sang pagkaon kag bulong suno sa mga opisyal. Labi kinahanglanon sa karon sa mga ginbaha nga probinsya sang Cagayan kag Isabela ang pagkaon kag bulong suno sa mga opisyal samtang nagamat-amat na ang pagnubo sang level sang baha sa mga komunidad. Suno sa mga otoridad, pananglit nga matapos na ang search and rescue operations. Gilay naman nga mag-umpisa ang relief operations bangod kadaman sa mga residente ang nagpamalibad nga bayan ang ilang puluyan bago pa man ang pagtaas ng tubig baha. Samtang nagdangat naman 67 ang kumpirmado nga napatay tugas ang halit sang bagyo Ulysses sandig sa datos sa National Disaster Risk Reduction and Management Council sa din siyam diri ang nabalag sa Cagayan. Sunod naman kay Governor Manuel Mamba. Kapareho man ang natabo sa probinsya sa Isabela sunod kay Governor Rodito Albano. Kasunod din sa pagpabilin sa mga pumuluyo sa bubong sa ilang puluyan kay nagpalabot sang reklamo nga hindi madasig ang pag-aksyon sa gobyerno ilabi na sa ginahinyo nila nga pagkaon. Sunod pa kay Albano nga wala sang dapat basulon sa natabo magluwas sa bagyo bangod sa dala sini nga tuman kataas nga volume sang ulan. Kasunod din sa panawagan sa mga residente sa pagpasaka sang panumbungon sa pamunuan sang Magat Dam. Gipatud man sini nga gipadugyanan na ang mga pumuluyo kaangod sa pagtaas ng tubig baha apang wala na lauman ang mataas nga volume sang tubig sa sulod sang 4 na kadekada. Samtang, sunod naman kay Vice President Leni Robredo, nauna na nga nagbisita sa Cagayan agud magdulong sang bulig nga ang gulpi nga pagtaas sang tubig baha, ang tugas sang kapabayaan sa pagdumala subong man ang pag-abus sa watershed nga madugay na nga problema. Nagalaom naman ang ikaduwa sa pinakamataas nga opisyal sang pungsod nga gilayon na nga masolusyonan ang nasambit nga paghangkat bagod sa pagbago sang panahon nga ginaangot sa kapabayaan sa pagtatap sa dunang manggad. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang ginambalta mga kalagad, no? Isa sa mga nagkibot, nagtublag, no, sa mga kauturan natin dito sa Isabela, sa Cagayan, sa Tugigaraw. Amoy ni ang
madasig nga ako na mataas nga tubig baha no nga wala nila na eksperyensyahan sa sulod sang 4 ka dekada. So subong lang ni no after 40 years mga kaalagad taas ang tubig baha kung sa din isa sa mga ginakonsidera diri ang kapabayaan no sa management sang Magat Dam kung sa din mga kaalagad ti wala nag-abiso no sa mga pumuluyo dito or mga residente dito. Pero sunod ganing sa nakita naton nga post no ang NIA dito sa nasabitan nga lugar nagpapanaog na no sang advisory sa mga local government unit nag-post man nila sa official Facebook page pero gamay lang no ang mga nag-likes dito, gamay lang man nag-share, di ba? Ang pamangkot diri ano pag ang iban nga means nga ginhimo sang niya no agud to mapaybalo sa publiko. Kaya mo ni ginangambatan naton kung ano ka importante ang komunikasyon sa tagsa kadlaw no ilabi na sa pagpaybalo sa aton nga pumuluyo sa tion sang mga emerhensya kag kalamidad. Na kung tani ang ilang nga pagpaybalo sa mga local government unit may kadungan ini no sa pagpaybalo no pinaagi sa media agud to mas malawak kani no mas malapad no ang coverage sang information. Ang problema isa pa gid sa ginalang tawo kung man nagsubong sad to ang nangatawo wala sila gali ka information isa pa gid ginalaw man nila nga ang ABS ko naman magabalita to sila paano magbalita kay gipasara na basulan niyo yung mga congressman di ba nakita niyo kung ano ka-importante impormasyon wala wala nakita sang stenta to kabilog nga mga I don't know ano tawag sa ilo. Oras na to, nas 4:58 sa dugang naton nga balita mga kalagad. Si Pope Francis no nagpalabot sang pagpangamuyo sa mga biktima sa kalamidad sa Pilipinas. Para sa paghatag digwas ng balita yara sa line number 2 sa alagad Apple Queen Labrador. Stand by sa report. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Alagad sa report this coming. Ginpalabot ni Pope Francis ang iya simpatiya kag pagpangamuyo sa Pilipinas ilabi na sa mga pumuluyo nga tuman nga nagaantos bangod sa sunod-sunod nga pagpanalasa sa mga bagyo sa pungsod. Ginpangunahan man sang Santo Papa ang pagpangamuyo para sa mga ginhalitan sa ginpatigayon nga Angelus sa Vatican. Samtang ginpaabot man sini ang iya pagpakig-unong sa mga pamilya ilabi na sa mga kubos subong man sa mga nagabulig agud gilayon nga makabangon ang tanan. Sandig sa datos naglabot na sa 67 katawo ang kabugusan nga numero sa mga nagkalamatay tugas ang pagpanarasa sang bagyo nga Ulysses, samtang 12 pa ka individual ang nabalhag nga nadula. Sunod naman sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kun NDRRMC, kapin sa 26,000 kapanimalay ang nagkalawasak samtang madamo pa sa mga lugar sa Cagayan. Isabela kag Rizal ang gintaop sang baha kag Labno tugas sang bagyo. Ang bagyo nga Ulysses ang ika-21 nga bagyo nga nagsulod sa pungsod subong nga tuig nga nagtugas sang malapnagon nga pagbaha sa madamo nga mga lugar sa Pilipinas lakip na ang Metro Manila. Bago pa man ang bagyo nga Ulysses, isa ka semana ang nagligad sang magpanalasa sa pungsod ng Super Typhoon Rolly nga tumanman ang halit nga dala sa mga kaprobinsyahanan sang Luzon, ilabi na sa Bicol Region. Una naman nga naghatag sang bulig ang Caritas Manila, Caritas Philippines kag mga institusyon sang simbahang Katolika sa mga apektado nga pamilya. Kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao ini si Alagad Apple Queen Labrador 88.1 Kader FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Manabog salamat Alagad Apple Queen Labrador sa ginunong nga report ri sa aton nga pangalagad. Sa moya to ang kabugusan nga mga balita nga aton nga natipon para sa Lunes nga edisyon sang CASAC Special Coverage. Sa tanan nga nagupod sa aton nga pangalagad subong hapon. May nga hapon man sa kay Ma'am Christy Rose Fajardo. Lang nalipat ko sang nadula bi nga kon nga connection no. Pero salamat kid sa inyo padayon nga tutok diri sa aton nga pangalagad. Sa aton nga mga kaalagad ibantayan no alas 6
punto nga aton nga Santo Rosario, kaglasay si media nga aton nga Church in Action. Kaupod kay Father Mark Floor, kagalagad by Durias. Mayong pon sa mga Tres Marias, sang Ibakab Maayon Capiz, kay Maria Lorin, Maria Cheska, Maria Camille. Hindi na Tres Marias, pila na sila, kay Maria Dodoy, kay Maria Nonoy, kay Maria Jimmy, kay Maria Chona Balgos. May nga po sa inyo dahil salamat di sa balang nga pagtutok sa aton nga pagpangalagat. Of course, sa aton nga mga kalagad, dira sa sitio Tag-aw, barangay Tamulalod, Dumaraw, Capiz, kay nang Maya, kay tay Umek, kay tay Jerry, kay tay unan. Mayong nga pon sa inyo tanan-tanan dira, no? For sure nga nagapamating ka mo dira sa Bukid. Salamat din sa balang nga suporta kag pagpalangga diri sa aton nga pagpangalagat. Wala na kinatsyampo diri sa aton nga palatuntunan para sa Lunes edisyon sa CASAC Special Coverage. Ay nga po na kay Brother Emil Galono nga nagatutok man sa aton nga pagpangalagad sa bunga po. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, the Most Reverend Joseph Advincula Jr., DD, Cardinal-elect kag Archbishop of Capiz. Sa aton nga Managing kag Social Action Director, Reverend Father Mark Flor, aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Aton nga Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Jucampo, Research and Program Head, Alagad May Durias, Chief of Reporters, Alagad Apple Queen Labrador. Sa pangalan sa aton mga Technical Director, Alagad Mingming Wego, kag Engineer RJ Borja. Sa aton nga lineman, Alagad Princess Diane Calanza. Sa aton partner technical sa mga pod ay sa kapatid. Sa aton partner technical sa mga Alagad Maria Jean Lorraine Balgos, Alagad Ian Dapulas. Ngayon kaupon nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Inaman sa Alagad Real de la Rosa nga nagasili. Importante kung gamay ka o kung dako. Basta sa masakit gabi lamang mapailayo. Kag basta yung pagtuhan tupkid sa maka. Mayong hapon, kag God bless Pilipinas! CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingok nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 KADER FM. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, ligaya kang labis. Oh,